Properties na tumutulong mapanatiling malakas ang ating immune system para maiwasan ang karamdaman. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado at epektibo. Mabibili sa mga butika. Gilbert po, security guard. Puyat at stress ang kalaban ko araw-araw. Bumagsak ang katawan ko at laging nagkakasakit. Pero sa healthy diet, exercise at Santon Plus Gold Coffee Mix na may natural energy booster, I feel healthy every day. Santon Plus Gold Coffee Mix, mabibili sa mga butika. Evergreen Herbal Capsule. Kagsubong aton pamatian ng isa ka testimonya nga nagapamatuod sa kaepektibo sang Evergreen Herbal Capsule. Ako si 𝐗𝐿𝐿, 43 anyos, ng Barangay 𝐕𝐄, Baharo, nanay sang duwa ka kabataan. Hindi normal ang akon nga blood pressure, gani naisipan ko nga magtumar sang Evergreen Herbal Capsule. Nagbalanse na ang akon nga blood pressure. Magtumar sang Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw. Ang inyo katimbang sa ikaayong lawas. Mabakal sa mga butika. Premium D3 Coffee Mix. Ang kape na may Santon kag vitamin D3. Ako si Divine Cruz. Problema ako gitsang una. Amo ang hindi ko basta-basta makatulog sa gabi. Amo ginapermi basta mga ko sang ordinary nga kape. Nimpatilaw ako sang upod ko sa trabaho sang Premium D3 Coffee Mix. Kanami kit kay wala ko gina-insomnia. Kag manami man ang ako nga bugtaw bangod sa Premium D3 Coffee Mix. Premium D3 Coffee Mix. Nagkape ka na, may Santon kag vitamin D3 ka pa. Mabibili sa mga butika. Premium D3 Coffee Mix. Alam mo ba na ang regular na pag-inom ng tea after meal ay merong maraming benefits? Lalong-lalo na kung Santon Gold Herbal Tea ang iniinom mo dahil ito ay may taglay na cinnamon bark at pinatamis ng stevia na nakita sa pag-aaral ng mga eksperto na nakatutulong maiwasan ang pagtaas ng blood sugar after kumain dahil pinapa-improve nito ang insulin sensitivity. Kaya kung may diabetes ka na at gustong makaiwas sa sugar imbalance, mag Santon Gold Herbal Tea. Mabibili sa mga butika. Kapoy ilis-ilis ang habon nga makapakinis ng imong kutis? Luyag mo bala better skin soap na hindi makasunog kag hindi hapdi sa panit? Introducing Clear Skin Herbal Soap. Clear Skin Herbal Soap makaprotekta sa skin cells agud malikawan ang skin damage kay may ara ini sang 𝐷𝐿 with virgin coconut oil, rich in vitamin C, antibacterial kag antifungal. Para always looking young and fresh, mag Clear Skin Herbal Soap with 𝐷𝐿 and virgin coconut oil. Available sa mga butika. Santon Plus Herbal Oil. Ako po si Isel Komplikado, si Balab Antique. Masakit ang aking katawan palagi. Narinig ko sa radyo ang Santon Plus Herbal Oil. Gumamit ako na wala ang sakit ng katawan ko. Santon Plus Herbal Oil. Maaasahan sa sakit ng katawan. Santon Plus Herbal Oil. Santon Vitamin C. Ang alkaline na vitamin C. Ako si Juliet. Lagi ako nagkaka-rashes dahil sa aking allergy. Ang sinubukan ko ang Santon Vitamin C, hindi na ako sinusumpong ng aking mga allergy. Santon Vitamin C. Ang alkaline na vitamin C. Mabibili sa pinakamalapit na butika sa inyong lugar. Pwedeng tulong sa ginhawa ni baby. Laban sa kabagat, mabigat na pakiramdam. Ang haplos mo, mami. Ginhawa ni baby. Kumpara sa kabagat, mabigat na pakiramdam. IPI, asyete din lang sa nila. Kaya mommy, para kay baby, Hanggang sa 4 years old. If symptoms persist, consult your doctor. Maka-college na ko. XFM. Katropa mo. exciting! Sister Pain. Ako gali si Arjo, isa ako kapanday. Apektado kay sa ang akon panarabaho bangod sa akon nga arthritis. Side sakit gid akon mga kasukasuan. Maayo lang, mayara na Sister Pain. Dasig lang madula, dason ang sakit. Tuloy ang hanap buhay. Sister Pain. Tanggal ang pain. Fast and safe. Sister Pain. If symptoms persist, consult your doctor. Mabibili sa mga butika. Mga katropa, exciting dito! XFM, katropa mo! Ang nangungunang radyong pinapakinggan nyo. Mga katropa, kami nang bahala sa inyo. Sagot na namin ang kulitan na tawanan na palagi sa balita't kaalaman. Mabuti nga ang ngiti mo, exciting dito. Saan man sulok ng mundo, kami ang katropa mo. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo,
Katupa, exciting! XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. Ang oras sa XFM, Radio Patrol, Iloilo, las 6:12 na mga katropa. Express Balita Weekend Edition. Mabatian ang compilation sa mga dalagko nga mga hitabo sang semana. Komprehensibo nga presentation sa mga top stories of the week. Mabatian sa Express Balita Weekend Edition. Diri sa nagapangunang nga News FM sa Iloilo. XFM Radio Patrol Iloilo. Ang katropa mo. Headlines. Good morning sa aton mga kauturan, sa aton mga kabinan. Today sa XFM Radio Patrol Iloilo. Welcome na sa Express Balita Weekend Edition. Isa kasi mana nga mga balita nga natipon sa news centers sa aton mga kapdanan nga mga XFM Patrol reporters. Sa gihapon mga katropa, ang inyo ang korman. Ako si katropa ang FEBE Board, Steve Morales. Let's start the ball rolling. Sa Express Balita Weekend Edition. Una kita mga katropa sa balita lokal. Sa Iloilo City Hall, Office of the Senior Citizens Affairs. Iloilo City naghatag sang libreng medical check-up, masahe sa mga senior citizens sa Special Education kag Early Intervention Center sa Iloilo City, ginlonsar. Iloilo City 2024 fastest growing economy sa Western Visayas sunod sa Philippine Statistics Authority. Iloilo City Mayor Raisa Triñas II nag-deliver sang iyanabing unang State of the City address. Iloilo City Mayor Raisa Triñas II luyag nga mas pasangkaron pa ang health kag social services sa syudad sa Iloilo kag luyag tutukan ni Mayor Raisa Triñas ang korupsyon ilabi na sa mga flood control projects sa syudad. Yari mga detalye sa mga balita upon kakatropang Jansen Crisostomo. Mga balita gikan sa Iloilo City Hall. Oktubre 6, naghatag sang libre nga medical kag dental check-up, bulong, masahe, haircut kag nutrition counseling ang Office for Senior Citizens Affairs o OSCA para sa tanan nga mga senior citizens sa Iloilo City. Ini ang kabahin sang selebrasyon sang Elderly Filipino Week 2025 nga nagsugod sang nagligad nga Lunes. Samtang ginlonsar sang Iloilo City Government ang labing una nga Special Education and Early Intervention Center sa syudad. Nag-specialize ini sa paghatag sang learning and developmental support para sa mga kabataan nga may special needs. Ginpangunahan naman ni City Mayor Raisa Triñas ang launching sang center sa Barangay Taal, Molo. Suno kay Triñas, nga importante nga matagan sa nagakaigo nga pag-atipan kag training ang mga kabataan nga may special needs agud mahimo sila nga mangin functional, independent kag hindi mangin permanente ang ila pagdepend sa ila mga ginikanan. Tinutuyo man sang programa nga mangin inclusive ang edukasyon kag early childhood care sa syudad. Naibaluan nga pila sa mga kabataan nga ginabuligan sang center ang mayara sang autism spectrum disorder o kun ASD kag iban pa nga developmental conditions. Samtang gimpasiguro naman ni Triñas nga sugod pa lang ini kag tinguan sang city government nga mabutangan sang riseable centers ang tagsa ka mga distrito. Samtang Oktubre 7, inakabig nga fastest growing economy sa bug-os nga Western Visayas ang ekonomiya sang Iloilo City sunod sa Philippine Statistics Authority Iloilo Provincial Statistical Office. Base sa data sang PSA, naka-record ang syudad sang 7.1% nga growth sang 2024 kag 171.57 billion pesos nga gross domestic product o kon GDP. Sa piyak sa mataas nga growth rate, mas manubo ini kung ikumparar sa na-record sang PSA sa Iloilo City sang 2023 nga 10.4%. Sunod sa PSA nga sa kabugusan ng mga industriya sa syudad, nakitaan sang pinakamadasing nga growth rate sa professional and business services nga may 14.6%. Ginasundan ini sang electricity, steam, water and waste management nga may 13.1% growth kag human health and social
work activities nga may 12.5% growth. Nakitaan naman sa pagnubo ang agriculture, forestry and fishing industry sa 9.0%. Samtang ginasunda naman sa mga probinsya sa Aklan kag Capiz ang Iloilo City pag-abot sa growth rate nga may 6.0 kag 5.0 respectively suno sa PSA. Samtang Oktubre 8, ginbida ni City Mayor Raisa Treñas ang mga accomplishments kag programa sang Iloilo City Government sa ilabing unang State of the City Address nga ginpatagan sa Kerr Building sa Iloilo City Hall. Sa tubang sa mga opisyales kag empleyado sa syudad, upod ang nagkalain-lain nga private sector partners kag mga bisita, ginpakita ni Treñas ang iya hinimuan sa sulod sang iya unang isa kagatos ka adlaw sa pwesto. Ginpakigbahay man ni Treñas ang iya nang inspirasyon sa pagserbisyo sa syudad nga amo sa nay Senator Potenciano Treñas kag Commissioner Efrain Treñas, Pura Villanueva Calao kag anay Senator Miriam Defensor Santiago. Samtang nagtambong man sa SOCA ang ambassador sang Sweden to the Philippines nga si Anna Ferry. Samtang isa sa mga ginhatagan puntos ang alkalde among iya plano nga masulbar ang problema sang baha kag ilabi na ang issue sa flood control projects sa syudad. Samtang plano ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas nga mas pasangkaron pa ang health kag social services sa syudad. Sa State of the City Address ni Treñas, iya ginpasiguro nga padayon ang natutukan sang city government ang expanded health kag social services para sa tanan from womb to tomb. Ang pangako sang alkalde kung sa diin iya man ginpabutyag ang importansya sang health kag education sa kada pamilyang Ilonggo. Ginbida man ni Treñas ang angot sa e-health tawag kung sa diin hindi na kinahanglan magpadulong pa ang mga pasyente sa mga health centers agud magpakonsulta. Mahimo man maka-avail sang libre nga mga bulong pinaagi sa Rice Med program. Plano man sang alkalde nga i-upgrade ang La Paz Maternity Clinic nga nagahatag sang mother classes, prenatal check-ups, libre nga cancer screenings kag dental services. Tutukan man diri ang paghatag sang suporta para sa mental health pinaagi sa Rice Mental Health Program kag Hilom. Naibaloan nga isa ang health and social services ang ginakabig nga pilar sang karon nga administrasyon sang city government. Samtang isa sa mga ginatagan emphasis ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas sa iyang State of the City Address among pagbato sa korupsyon sa syudad. Suno sa alkalde nga hindi dapat pagpabayaan ang korupsyon ilabi na sa issue sa karon sa mga flood control projects kung sa diin isa ang Iloilo City sa ginhambalan ni President Ferdinand Marcos Jr. nga may palpak nga proyekto sa flood mitigation. Ginaduso sa alkalde ang insakto nga coordination sa tanan nga mga proyekto kaangay sa nanging direktiba ni Marcos. Ginbabutyag man sa alkalde ang angos sa paday nga inexperyensyahan nga problema sang syudad sa pagbaha. Suno sa alkalde nga mahimo ang city government sang comprehensive drainage master plan agud masolusyonan ini. Matandaan nga nalakip sa Mayors for Good Governance o kon M4GG si Treñas bilang observer status kung sa diin ang tinutuyo amo ang dulaon ng korupsyon sa mga local government units. Ang ini nga mga balita ang inadulong sa inyo sang Santon Plus Gold, Santon Vitamin C, Santon Plus Coffee Mix, Vision X Plus Premium D3 kag Turbo Dietary Supplement for Men. Para sa XFM 100.7 Radyo Patrol Iloilo. Ako si Katropang 𝐗𝐏𝐑𝐄𝐒 XFM News. Maraming salamat kay Katropang Jansen Cristo. Dugang balita mga katropa. Mga balita nagikan sa Iloilo Provincial Capital, Board Member John Mondihar nag-deliver sang privilege speech agod nga matagan sa financial assistance ang taga Cebu matapos gagintay og sang linog. Board Member Rolando Distora gin-privilege speech ang reklamo sa mga manguman nga barato ang presyo sang humay. Kang balita nagikan sa Iloilo Police Provincial Office. Bago nga hepe sang Pasay City Police Station gin-install. Ari ang mga balita. Oktubre 7 nag-deliver sang privilege speech si Board Member John Mondihar kag si Board Member Rolando Distora sa sesyon sang sangguniang panlalawigan. Una nga nag-deliver sang iya privilege speech si Board Member John Mondihar nga nagahingyo kay Governor Arturo Defensor Jr. nga maghatag sa financial assistance sa Cebu matapos nga nahalitan sang 6.9 magnitude nga linog. Ginmangabay man ni Mondihar ang mga mayor nga ipausisa sa ilang mga building official ang ilang mga building. Giduso pa ni Mondihar nga hingyoon ang Department of Science and Technology nga magbutang sang gadget agud may baluan kung ano ang kabasgon sang linog apang gin-refer ini sa Committee on Disaster matapos sa ginpayag ni Board Member Rolando Distora nga sa iya naibaluan na maging pamtang na nga gadget sa probinsya sang Iloilo ang FEBE. This representation wishes to sponsor the following resolutions.
Number 1, resolution requesting Governor Arthur de Luzon Jr. to extend financial assistance to the province of Cebu, which was hit by an earthquake on September 30, 2025, that killed 72 people and injured 366 others, and displaced many families and significantly damaged properties and means of livelihood. Number 2, resolution requesting the local chief executive of the component city municipalities, the province of ILOILO, to instruct the respective municipal engineers or building officials to ensure the safety of all the buildings and other infrastructures within the respective territorial jurisdiction by regularly inspecting and assessing their structural soundness with consideration of the seismic forces that may occur. And number 3, resolution requesting the SP Committee on Disaster Risk Reduction and Management to conduct a committee hearing pertaining to the possibility of establishing a permanent earthquake monitoring station here in the province of Iloilo. Nag-deliver man sang privilege speech si board member Rolando Distora. May kangtanan sa reklamo sa mga mangngoma nga tama kabarato ang presyo sa humay. Suno ka Distora, ginsugid sa iya sa mga mangngoma nga tag napulo tub-tub 12 pesos na lang ang kilo sang palay sa pribado nga mga rice trader. Dugang rektora nga pierdigid ang mga mangngoma sa presyo sang dalawatay sang humay. Suno kay board member Distora nga ginlauman sang mga mangngoma nga pakabulig sa ila ang rice tariffication law apang nagpabugat pa ini sa mga nagtungdan. Gin-refer sa Committee on Agriculture kag Committee on Economic Affairs and Investment nga ginapungkuanan dai board member Rolito Kahilig kag Jason Gonzales ang privilege speech ni board member Rolando Distora. Down by worry and exhaustion. They invest in seeds, fertilizers, water for irrigation, and labor. They endure debt, risk, and physical hardship, and yet, after all this, they're all left with so little in return. Tama gid kapirdi kami, exclaimed one of the farmers. The pain etched in their faces is no longer just fatigue. It is quiet surrender. In moments of reflection, they speak of walking away from the land that has sustained their families for generations, not because they've lost the will to work, but because the system has made their labor feel worthless. Republic Act 11203, otherwise known as Rice Tariffication Law, introduced with hope and promise, has instead become a burden too heavy for many of them to bear. Oktubre 10, balita nagikan sa Iloilo Police Provincial Office. Formal nga nagpungko nga bagong nga hepe sang Pasay City Police Station si Police Lieutenant Colonel Herman Magbanwa III. Iya ginboslan si Police Lieutenant Colonel Binjo Clarite nga overstaying na. Ginpangunahan ni Iloilo Police Provincial Office Director Police Colonel Bayani Rasalan ang turnover of command. Naging tambungan ni Pasay City Mayor Attorney Stephen Palmares. Ang oras sa XFM Radio Patron Iloilo 6:25 mga tropa. Dito naman kita sa Balita Nasyonal. Sa mga headline, Senate President Pro Tempore Ping Lacson na nagbuya ako nag-resign bilang chairman sang Senate Blue Ribbon Committee. Lisensya sang 20 ka mga DPWH personal nga nalakip sa flood control issue. Gin-request nga EPA revoke. Senator Risa Hontiveros gindinay nga may yara siya sang budget insertions sa Bicameral Conference Committee. Investigasyon sang Senate Blue Ribbon Committee sa flood control project again suspend. Kaga former Senator Chis Escudero gina-welcome ang show cause order sang Comelec. Senator Alan Peter Cayetano nagpanawagan sa tanan nga national officials nga mag-resign kag magpatigayon sang snap election. PBBM nagapanindugan nga hindi political advantage ang iya pag-expose sa mga manumaniyang nga flood control project. Department of Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remolia
Ginapuent ni President Marcos Jr. bilang bag-o nga ombudsman na pangalan sa mga posible magaserbi bilang Senate Blue Ribbon Committee. Chairman Gin Pagwa kag GVRC to kag Rafi Tulfo hindi luyag mangin chairman sang Senate Blue Ribbon Committee. Ano na adlukan? Miyembro sang ICI o Independent Commission on Infrastructure nadulaan sa pag-asa kang posibleng mag-resign bangod sa kakulangan sa otoridad suno sa Manidha. Wala sang ICI member nga luyag mag-resign suno sa kay Executive Director sang komisyon kag pag-frozen sa mga nalengka sa Manawaliya nga flood control projects naglabot sa 4.4 billion pesos. Remolyagin pa siguro ang madasig nga aksyon sa investigasyon sang flood control sa iya pagpungko bilang ombudsman. Senator Pangilinan ginbalibaran ang chairmanship sang Blue Ribbon Committee kag 421 ka mga flood control works sa pungsod ghost project siro kay DPWH Secretary Vince Dizon kag 70% sa mga farm to market roads ang overpriced siro kay Senador Gatchalian. Ari ang report po katropang Era Espinosa. Oktubre 5, nagbuya bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee sa Senate President Pro Tempore Ping Lacson. Rason ni Lacson ang bangod sa ini pagkagusto sa ibang nga senador sa iya pamaagi sa pagpanguna sang komitiba sa investigasyon may kaangtanan sa irregularidad sa flood control projects. Ginpahayag ni Lacson na ginarespeto niyang sentimiento sa iyang mga kaupdanan bangod ang chairmanship ang base sa kagustuhan sang mayoriya sang Senado. Nagpasalig naman si Lacson nga iya padayuno ng pagpakigbato batok sa korupsyon. Iya man ginadinaya ang mga aligasyon na ginaprotektahan niya ang iban nga mga mamalita. Para sa senador nga patas ang iya pagpamuno sa investigasyon. Samtang gin-request ni Public Works Secretary Vince Dizon sa Professional Regulation Commission o PRC ang pag-revoke sang lisensya sang 20 ka mga personnel sang Department of Public Works and Highways nga ginpasakaan sang kaso sang Office of the Ombudsman may kaangtanan sa ginaligar nga anomalya sa flood control projects. Turnover ni Dizon kay PRC Chairman Charito Zamora ang ebidensya sa revocation sa professional licensing engineers, accountants kag architects. Lakip na kanay Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara, former Assistant District Engineers Bryce Erickson Hernandez kag JP Mendoza. Pakigbahin ni Dizon nga ang ebidensya nga iya ginpasa amo ang kaso nga ginpasaka ang COA fraud audit reports kag DPWH internal fraud audit. Samtang suno kay Zamora nga ila i-fast track ang request ng DPWH apang sa gihapon inyang mag-aagi sa due process sa diin hatagan sang tsansang ang mga individual sa pagsabat antes magdesisyon ng board. Ang professional licenses nga in question ang hatagan sang 15 kaadlaw sa pag-eksplikar kag 15 pagid kaadlaw sa pag-file sang ila position letters. Sa piyak nga bahin nag-submit sang dugang ebidensya ang mag-asawa nga Curly kag Sara Diskaya sa Department of Justice batok sa mga individual nga gintag sa maanomalya nga flood control projects. Ang meeting sa mag-asawa sa DOJ ang malabot sa 3 ka oras. Kunay baluan nga sa giyapon under review ang status sa mag-asawa sa Witness Protection Program suno sa DOJ. Nagapadayon ang case build-up sa ahensya sa mga mamalita, private contractors kag Department of Public Works and Highways officials nga lakip sa among nga issue. Sa nagligad ka semana sa nagkatuman siya ng DPWH Undersecretary Roberto Bernardo sa DOJ sa pagpadayon sa case build-up nga konektado sa parallel investigations ng Independent Commission for Infrastructure kag sang Office of the Ombudsman. Samtang ginadinay ni Senator Riza Hontiveros nga mayara siya sang budget insertion sa Bicameral Conference Committee matapos ang huling-huling nga nagalapta. Ang mga nagalapta nga istorya amo ang ginaligar insertions sang 3 billion pesos nga budget sa dinang 750 million diri ang magakadto sa flood control project. Ini ang nagalapta online matapos ang ginistoryahan sa isa ka radio show. Base sa pahayag ni Hontiveros sa X o kun anay Twitter nga wala siya sang participation sa budget insertion sa diin siya
siya ang nag-post sa Bicameral Conference Committee report kag budget bill sang Senado. Panindugan sa senadora nga wala siya sang budget insertions kag unprogrammed funds riin wala siya nagpirma sang Bicam kag nagboto siya sang no sa kontrobersyal nga 2025 budget. Pakigbahin ni Hontiveros nga ang iya budget suggestions ang nagaagi sa insakto nga proseso. Panumdum ni Hontiveros nga hindi basta-basta magpate sa fake news. Sa dugang nga balita, gina-welcome ni Senator 𝐗𝐿 ang show cause orders ng Commission on Elections. May kaangtanan sa 30 million pesos nga campaign donations sa iya pagpadalagan sa 2022 elections. Ang among nga show cause order naghatag sa iya sang syansa sa pagpakita nga wala siya sang may ginbayular nga lagi. Kung ibaluan nga ang among nga kantidad sang campaign donation ang gikan sa kontraktor nga si Lawrence Lubiano. Sunod kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia nga ang abogado ni Lubiano ang nagtambong sa hearing sa Miyerkules at nagsubmit sang dokumento kag explanation of donation. Kung ibaluan nga base sa Article 11 sang Omnibus Election Code, ginadumilian ang contributions gikan sa natural kag juridical persons who hold contracts or subcontracts to supply government with goods o services o to perform construction. Oktobre 6, lakip sa Department of Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya sa shortlist sang Judicial kag Bar Council sa pagka-ombudsman. Magluwas kay Rimulya, lakip man ang mga masunod: Annalisa Logan, Michael Frederick Musni, Michael Aguinaldo, Samuel Gaerlan, Mario Lopez kag Stephen Cruz. Nagsulat ng JBC kay President Ferdinand Marcos Jr. ang otri kag ini ang ginpirmahan ni Acting Chief Justice Marvy Cleonen. Ang among sulat ang nabato naman sang Office of the President kung madumduman nga 17 ka mga individual ang nag-apply sa among posisyon apang 7 lang ka participant ang nalakip sa shortlist. Si Rimulya bilang ex-officio member bangod nga siyang Justice Secretary ang wala sang parte sa deliberations. Sa amuman nga adlaw nagpanawagan si Senator Alan Peter Cayetano sa tanan nga mga national officials nga mag-resign kag gilayon nga magpatigayon sang snap elections. Suno kay Cayetano nga tinutuyo sini agud nga liwat nga mabalik ang pagsalig sang publiko sa gobyerno. Dugang pa sang senador nga kun ang handom amo ang matuod nga pagbag-o radical honesty kinahanglan hindi na pagpahanugutan nga magpadalagan paliwat sa snap elections ang mga nagapungko ng mga opisyales. Gintawag ni Cayetano ang iya proposal bilang isa ka national reset button para sa sistema ginakabig nga guba kag puno sang anomalya. Samtang senyales ang unstable Senate ang pag-exit ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson bilang chairman sa Senate Blue Ribbon Committee nga among nag-iimbestigar sa korupsyon sa flood control issues. Inisuno kay former Senate President Franklin Drilon. Kung naibaluan nga nag-resign si Lacson matapos nga nagpabutyag sang disappointments ang iya mga kaupdanan nga senador sa iya pag-handle sa investigasyon. Para kay Drilon nga ang among developments sa Senado nag-signal sang instability sang politics kag leadership sa upper chamber. Pagigbahin ni Drilon nga ang akusasyon ni Lacson nga ang halos tanan nga mga senador ang mayara sa budget insertions ang most immediate reason sang dissatisfaction. Samtang nagpabutyag naman si Senate President Vicente Soto III nga kumpiyansa siya sa gihapon sang suporta sang mayoriya sang Senado sa iya. Ini ang sabat sang senador matapos nga siya ang ginpamangkot kun bala siya ang magapatigayon sang loyalty check o kung kumpiyansa ini sa current nga majority bloc kag nagsabat si Soto nga very confident siya. Samtang ginako ni Senator Erwin Tulfo nga may nabatian siya nga pila ka mga senador ang nag-express sang resentment. Pabutyag ni Tulfo nga parte naman sa pagbago sang leadership, iya pamatian ang eksplanasyon sang mag-approach sa iya. Iya pamatian kung ano ang agenda kag kun nga ang kinahanglan ng pag-ilis ang administrasyon o kon liderato. Nagligad nga si Mana sa nagpakigbahin si Senator J.V. Ejercito nga siyang disappointed nga ang Senado ang kaangay nga daw nalipat kung sino ang matuod-tuod nga may kapaltahan sa irregularidad sa flood control projects. Sa diin iya ginapanumdom ang maghalin sa majority bloc. Sa piyak nga bahin, nagapanindugan si President Ferdinand Marcos Jr. nga hindi political advantage ang iya pag-expose ang korupsyon kag irregularidad sa flood control projects. Suno kay Marcos nga ang rason kun nga ini ang iya ginhimo nga parte sa national discourse bangod hindi niya luyag nga ini ang magpadayon. Madumduman nga sa ginpatigay nga State of the Nation address o nagin-anunsyar ni Marcos ang korupsyon sa mga flood control projects. Ini ang rason sa pagtukod sa Independent Commission for Infrastructure sa pag-imbestigar sa flood control projects halin sa nagligad nga pulo ka tuig. Ginsiguro ni Marcos nga pati ang iya kapartido ang hindi makaluwas sa among nga investigasyon. Sa dugang nga balita, ginako ni Speaker Faustino Boji D. III nga may pagnubo sa public trust sa House of
of Representatives kag siya nagapanawagan sa pagpabalik sang pagsalig paagi sa pagserbisyo sa mga pumuluyo. Pakigbahin ni D nga masakit batunon nga manubo na ang numero sa mga nagasalig sa ila apang iniisa ka pahanumdom nga kinahanglan ila kay uhon ang ila trabaho agud mabalik ang pagsalig sang publiko. Gina-acknowledge man ni D ang personal challenges nga ginaatubang sa mga House personnel. Pahanumdom ni D sa iya mga kaupdanan nga wala sila nagaserbe para sa ila kaugalingon kundi para sa mga Filipino. Oktubre 7, gin-appoint ni President Ferdinand Marcos Jr. si Department of Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya bilang bag-ong ombudsman. Gintalusan ni Rimulya ang anay ombudsman nga si Samuel R. Martirez nga nag-retire sang Hulyo subong nga tuig. Bilang ombudsman, ginasaligan nga i-uphold ni Rimulya ang transparency, fairness kag accountability sa public service. Magapungko bilang ombudsman si Rimulya sa sulod sang 7 ka tuig ukon tubtob sa 2032. Samtang ginpagwa ni Senate President Soto ang pangalan sa mga senador nga posible magaserbe bilang bago nga chairperson sang Senate Blue Ribbon Committee. Ini matapos nga nagbuya sa pwesto si Senator Panfilo Lacson. Ang mga masunod nga senador ang ginakonsiderar sa among nga posisyon: Senator J.V. Ejercito, Senator Rafi Tulfo, Pia Cayetano, Francis Pangilinan, Senator Risa Hontiveros. Pabutyag ni Soto kung sino man ang mangin rekomendasyon ni Lacson ang mayara sang strong edge kumpara sa iban. Pagigbahin ni Soto nga siya ang nagpatawag sang caucus sa majority members agud istoryahan ang natabo nga resignation ni Lacson. Kung malumduman ang nangin rason ni Lacson sa iya resignation amo ang dissatisfaction sang iban nga mga senador sa direksyon sang legislative inquiry sa ginaaligar maanomalya nga flood control projects. Sa kaangot nga balita, iniluyag na Senators J.V. Ejercito kag Rafi Tulfo nga mangin chairman sa Senate Blue Ribbon Committee. Pareho nga ginklaro ni Ejercito kag Tulfo nga hindi nila luyag ang among posisyon apang sila ang nagapasalamat nga sila ang ginkonsiderar. Para kay Tulfo nga flattered siya nga siya ang isa sa mga ginconsider apang iniyang iya gin-decline bangod hindi niya luyag nga madula ang iya focus sa 3 ka komitiba nga iya ginapangunahan nga amo ang iya main nga advocacy kag ini ang labor, migrant workers kag public service. Sa piyak nga bahin, dugang nga 6 ka mga senador ang nakabaton sang campaign donations gikan sa mga kontraktor sunod kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia. Pagigbahin ni Garcia nga ang among mga donors sang mga senador ang lakip sa 55 ka mga contractors nga nag-contribute sa 2022 elections. Nagpamalibad naman si Garcia nga hingadlan ang among mga senador pending sa resulta sang ila investigasyon. Pagigbahin ni Garcia nga ang mga kontraktor nga nag-donate sa politiko ang not necessarily nga nag-violate sa lahi. Bisan pa nga base sa Section 95C sang Omnibus Election Code, ginadumilian ang campaign donations gikan sa natural kag juridical persons nga nag-uyas sa kontrata o subcontracts sa pag-supply sa gobyerno o kung anuman nga division, subdivisions o kung instrumentalities nga may goods o kung services sa pag-perform sa construction o kung iban pa nga trabaho o samtang ang mga private contractors naman ang wala nalakip sa among nga pagdumili. Matandaan nga nag-issue sang show cause order ang kabalek kay Senator 𝐶𝐒𝐒 Escudero matapos ng Centerways Construction and Development Incorporated President nga si Lawrence Loviano ang isa sa mga 55 ka mga kontraktor nga ginaimbestigaran sa ahensya ang nag-donate sang 30 million pesos sa pagpangampanya sang senador. Sa amuman nga adlaw nadulaan sang pag-asa kag posible nga mag-resign bangod sa kakulangan sa otoridad ang miyembro sa Independent Commission for Infrastructure nga amo ang nag-iimbestigar sa maanomalya nga flood control projects. Inisunod kay House Senior Deputy Minority Leader Edgar Irice. Sa iya privilege speech sa House Plenary Session, ginhingyo ni Irice ang iya mga kaangay nga mga mamalita pati na ang presidente sa pagsuporta sa immediate enactment sa measure nga nag-propose sa paghatag sang ICI sang contempt powers. Pakigbahin ni Irice nga suno sa iya nasugilanon nga miyembro sang ICI nga posible ilan na lang man itugyan sa NBI kag ombudsman ang pag-imbestigar. Ginatulod ni Irice nga sila ang magapasar sang lay nga magapabaskog sa ICI kag iya ginahingyo kay President Marcos nga ini ang i-certify bilang urgent. Sa kaangot nga balita, wala sang kamatuoran ang mga claims nga may miyembro sang Independent Commission ang luyag nga mag-resign. Ginklaro ni Executive Director Attorney Brian Hosaka nga ang ICI ang nagapabilin nga intact kag
nagapadayon nga magaperform sang mandato sa pag-imbestigar sang korupsyon sa flood control projects. Kung ibaluan nga nag-claim si House Senior Deputy Minority Leader Irise nga may members sang ICI nga nakasugilanon niya sa diin, iniya nagpabutyag nga nadalaan na sang pag-asa kag posible nga mag-resign bangod sa kakulangan sang otoridad. Ang ICI ang ginporma ni President Marcos sa pag-imbestigar sa mga anomalya sa flood control projects. Pila ka mga mamalidha lakip na si Irise ang nag-propose sa paghatag sang otoridad sa ICI sang contempt of powers. Oktubre 8, nag-issue sang Immigration Lookout Bulletin Order ang Department of Justice para sa mga individual lakip na ang mga mamalidha nga involved sa mga anomalya nga flood control projects. Ini matapos nga nag-request ang Independent Commission for Infrastructure. Samtang naglabot sa 4.4 billion pesos ang total nga balor sang assets sa mga individual kag firms nga ginaimbestigaran may kaangtanan sa mga anomalya nga flood control projects sunod sa Anti-Money Laundering Council. Oktubre 8 sa na-secure sang AMLC ang ikalimang nga freeze order gikan sa Court of Appeals. Base sa statement sang AMLC, nga ang ikalimang nga freeze order ang may kaangtanan sa nagapadayon nga investigasyon sa mga irregularidad sa flood control projects. Ini ang nag-cover sang pila ka mga dugang mga bank accounts nga link sa mga persons of interest lakip ng entity sa mga lisensya nga ginaaligar ginagamit sa implementasyon sang non-existent o ghost projects. Pakigbahin sang AMLC nga mayara na sa 1,632 ka mga bank accounts nga gin-freeze, 54 ka insurance policies, 163 ka mga motor vehicles, 40 ka mga real properties kag 12 ka mga wallet accounts. Gina-expectar pa sang AMLC nga ang total nga valor sa mga frozen assets ang magasaka pa. Samtang nag-file sa multiple nga criminal complaint ang Bureau of Internal Revenue batok sa mag-asawa nga kontraktor nga amo sa ni Curly kag Sara Diskaya. Inibangod sa ginaaligar unpaid taxes sa mag-asawa nga may total nga 7.18 billion pesos. Ang amo nga kaso ang naga-involve sang unpaid income, excise kag documentary stamp taxes nga link sa mag-asawa kag sa ila kumpanya lakip na ang St. Gerard Construction General Contractor and Development Corporation. Magluwas sa mag-asawa, may gin-file man sa corporate officers ng St. Gerard Construction nga tax evasion complaints nga nag-cover halin 2018 to 2021. Magluwas sa income kag excise taxes na paslawan man ang mag-asawa nga mag-remit sa ila taxes para sa transfers of shares sa ila apat ka mga construction companies suno kay BIR Commissioner Romeo Lumagid Jr. Dugang ni Lumagid nga ini ang only the tip of an iceberg bangod posible nga magalid pa sa mas madamo nga tax evasion cases ang padayon nga pag-audit sang BIR sa mga construction firms nga ginapanag-iyahan sang mag-asawa. Sa muman nga adlaw, kumpiyansa ang palasyo kay outgoing siya si Secretary Jesus Crispin Rimulya nga mo ang magapungko bilang ombudsman. Nagpasalig ang Malacanang nga si Rimulya ang magatrabaho para sa bugos nga pungsod kag indi agud magpabor sa isa lang ka grupo suno kay Palace Press Officer Under Secretary Attorney Claire Castro. Martes, Oktubre 7, ang giningadlan si Rimulya nga magatalos kay former Ombudsman Samuel Martires. Ginepensahan man ni Presidential Communications Office Acting Secretary Dave Gomez ang appointment ni Rimulya sa diin ini ang nagaagi sa hugot nga selection process. Para kay Gomez nga wala sang basihan agud magkabalaka nga si Rimulya ang mangin impartial sa iya duties. Kunay baluan nga nagpangako man si Rimulya sa pag-persecute sa mga deserve nga i-persecute. Suno kay Rimulya nga siya ang magakandak sang maayong investigasyon kag case build-up pati na ang pagsiguro nga ang ebidensya nga igapresentar sang Office of the Ombudsman sa Sandigan Bayan ug kun anuman nga korte ang bastante para sa conviction. Sa kaangot nga balita, ginpasiguro ni Rimulya ang madasing nga aksyon sa mga butang may kaangtanan sa investigasyon sa korupsyon sa flood control sa pungsod kung siya ang mag-assume sa pwesto bilang ombudsman. Ini ang ginpabutyag ni Rimulya sang siyang ginpamangkot kung ano ang ekspektaran sa publiko sa iya sa among nga issue. Suno kay Rimulya nga ila i-validate ang tanan nga data nga gin-file sa Independent Commission for Infrastructure amo man ang iga-file sa DOJ sa diin ini ang mangin parte sang fact-finding. Kunay baloan nga nagrekomendar na ang ICI sa posible pag-file sang graft malversation kag falsification charges. Bato kay ako Bicol Representative 𝐷𝐿𝐷𝐄𝐒 kag iban pa nga Department of Public Works and Highways officials sa ginaaligar kahilabtanan sa mga ini sa 289.5 million pesos nga balor sa road dike project sa mag-asawang Tubig River sa Naujan Oriental, Mindoro. Matandaan nga ginaimbestigaran man sa ombudsman si Commission and Audit Commissioner Mario Lipana sa iya ginaaligar link sa mga anomalya nga flood control projects. Martes ang ginhingadlan si Rimulya bilang bag-o nga ombudsman. Sa dugang nga balita national, gindinay ni Communications Undersecretary Attorney Claire Castro ang mga huring-huring nga siya ang magapungko bilang Justice Secretary. Talos kay Jesus Crispin
ni Remulla nga nagpungko bilang ombudsman. Sunod kay Castro nga wala pa nakadesisyon si President Ferdinand Marcos Jr. angot diri. Pakigbahin ni Castro nga wala siya sang ihibalo kung sa diin nagumpisa ang amo nga mga istorya. Ginpahayag niya nga wala pa siyang shortlist nga ginhatag sa mga posible magabulos kay Remulla. Samtang unwise para kay Senator Kiko Pangilinan kung iya batunon ng chairmanship sa Senate Blue Ribbon Committee bilang ikaapat niya nga komitiba nga ginapangunahan. Kung ibaloan nga si Pangilinan ng chairman sa Senate Committees on Agriculture, Food and Agrarian Reform, Justice and Human Rights, kag Constitutional Amendments and Revision of Codes. Pakigbahin ni Pangilinan nga nagalaom siya nga magabag-o ang huna-huna ni Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson may kaangtanan sa iya resignation bilang chairman sang amo nga komitiba apang klaro nga hindi na ini magbag-o pa. Suno kay Pangilinan nga iya ginirespeto ang desisyon ni Lacson para kay Pangilinan nga makapamaayo sa iya ang mag-focus sa iya chairmanship sa sabong sa diin siya na ang naka-eksperyensya sang 15 ka tuig sa food security kag agricultural sector bungod diri nga field makaserbe siya sang maayo sa Pilipinas. Sa dungang nga balita nagnubo sa 3.9% o kung equivalent sa 2. Oktubre 9 nanumpa bilang ombudsman si Remulla sa tubang ni Supreme Court Senior Associate Justice Marvic Leonen. Sa speech ni Leonen, iya ginpanumduman si Remulla nga samtang gina-enjoy sini ang temporaryo nga titulo, iya himuon ang nagakadapat. Iya man ginahinyo si Remulla nga ini pagpaslawon ang mga Filipino. Upod ni Remulla sa pagpanumpa amo ang iya asawa. Samtang target nga mag-file sang kaso ni Remulla sa Sandigan Bayan may kaangtanan sa flood control scandal sa masunod nga simana. Pakibahin ni Remulla nga ang timeline niya sa pagpasaka sang kaso amo ang ebidensya kag sa sumong madamo na sila sang natipon nga ebidensya. Sunod sa ombudsman ilahi makasan nga makompleto ini bangod indi niya luyag nga sila ang mangin rason sang delay. Kadungan sang pagpanumpa ni Remulla bilang bagong ombudsman siyang nagpangako nga iya i-prioritize ang investigasyon sa manumaliyang flood control projects. Sa dugang nga balita na diskobrehan nga ghost projects ang 421 sa 8,000 ka mga gina-inspeksyon nga proyekto nationwide sunod sa DPWH Secretary Vince Dizon. Ini ang ginpakigbahin ni Dizon matapos ng iyang meeting upod ang mga taga-Independent Commission for Infrastructure. Ginpahayag ni Dizon nga ang mga ghost projects ang nagalakta sa bugos nga pusod apang ang mas madamo ang yara sa Luzon. Samtang wala naghatag sang detalye si Dizon sang total cost sang apektado nga proyekto. Sa piyak nga bahin naglabot sa 70% ang overprice sa farm to market roads sa pungsod sunod kay Senator Sherwin Gatchalian halin 2023 to 2024 nga national budgets ang extremely overpriced nga FMR's program. Ini ang nahibaluan sa hearings ng Senate Committee on Finance sa diin ang chairman amo si Gatchalian. Ginpahayag ni Agriculture Secretary Francisco Chulaurel Jr. nga nagset ang DPWH ng 15,000 pesos per meter nga standard cost para sa FMR apang ini ang mahimo nga yara lang sa 10,000 pesos kung ang 30% nga markup ang gintrim. Ginbuyagyag ni Gatchalian nga madamo sang FMR ang ginalukaran sa idalom sang General Appropriations Act kag sa idaluman sang 2024 fiscal year sang tig 30,000 pesos kada metros. Ini ang pilo sang 15,000 pesos nga benchmark kag ginset sang DPWH. Sa dugang nga balita, wala sang dapat ikabalaka may kaangtanan sa reported nga panawagan sa militar sa pag-withdraw sang ila suporta kay President Ferdinand Marcos Jr. suno sa Malacanang. Ginpahayag ni Palace Press Officer Claire Castro nga ang among butang ang madugay na nga nahibaluan sang presidente. Kung matandaan nga ang among impormasyon ang ginkumpirmar ni Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Brawner Jr. Pagpasalig ni Castro nga nagpabutyag si Brawner Jr. nga sila ni Acting Philippine National Police Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartates ang magkapabilin nga loyal sa konstitusyon kag sa chain of command. Suno kay Castro nga gina-recognize ni Marcos ang professionalism sang AFP kag PNP kag ini ang naggasalig nga sila ang magapadayon sa paghimo sang kun ano ang insyakto kag kinahanglan. Dugang ni Castro nga ginatun-an pa sang palasyo kun bala may mga individual nga kinahanglan nga manabat sa among nga butang. Oktubre 10 gintay-og sang magnitude 7.5 nga linog ang Davao Oriental. Ang epicenter sini ang yara sa kadagatan nga sakop sang Manay, Davao Oriental. Pila ka mga infrastructure kag buildings ang nagkalaguba. May mga reports ang pagkarumpag sa mga pamalay sa diin pila ang mga narumpagan. Matapos ang among linog, nagpagwa sang tsunami warning ang FEVOX. Ginaabisuhan ang mga nagapuyo sa higad sang dagat sa Eastern Samar, Dinagat Island, Davao Oriental, Southern Leyte, Surigao del Norte, Leyte kag Surigao del Sur sa gilayon nga pag-evacuate. Para sa XFM 100.7 Radyo Patrol Iloilo, ako si Katropang Era Espinosa, XFM News.
sa aga express. Maraming salamat kay katropang Era Espinosa. Di rin man kita mga katropa sa Balita Internasyonal. Sa mga headlines, sa 20 patay sa nagluntad nga pagbaha kag landslide sa northern India. 50 anyos nga gunman arestado matapos ginparakan ang pinaka mga baligyaan kag salakyan sa Sydney, Australia. Bag-o nga Prime Minister sang France nag-resign pila ka oras matapos ginpangalanan nga ang iya kabinete. Army General Madagascar ginapuwenta bilang bag-o nga Prime Minister kag 8 ang patay kalinibo ang mga pamalay ang ginbaha bangod sa torrential rains sa Vietnam. Ari ang balita pod kay katropang Jansen Crisostomo. Mga balita internasyonal. Oktubre 6, hindi magnubo sa 20 ang napatay bangod sa nagluntad ng mga pagbaha kag landslides tugas sa mga pag-ulan sa Darjeeling sa northern India. Base sa report, nagtugas ang madasig ng pagtaas ng tubig sa mga kasubaan ang pagtupa sa mamuno nga pag-ulan ilabi na sa eastern states ang West Bengal. Apektado man ang pila ka mga taytay kag dalanon bangod sa pagbaha. Sunod sa Chief Minister sang West Bengal nga duwa ka mga iron bridges ang nagkolaps samtang pila ka mga dalanon ang nasubmerge sa baha. Ginpahayag ni Prime Minister Narendra Modi nga iya ginakasubo ang natabo kag nagapaabot siya sang simpatiya sa pamilya sa mga napatay. Nahibaluan nga isa ang India sa masami nagaka-eksperyensya sa mga pagbaha kag landslides ilabi na kon monsoon season. Nagapati naman ang pila ka mga eksperto nga bangod sa climate change kag pigado nga development planning, mas nagataas pa ang posibilidad nga mas madamo pa ang mahalitan sang mga kalamidad. Samtang arestado ang 60 anyos nga gunman matapos nga ginparakan ang pila ka mga business establishments kag nagalabay nga mga salakyan sa Inner West Sydney, Australia. Base sa report, hindi magnubo sa 20 ang nagkalapilasan kung sa diin kalabanan sa ilang naigot sang mga nagkarabuka ang mga bintana sa mga baligyaan kag windshield sa mga salakyan. Sunod sa mga nakasaksi sa natabo, hindi magnubo sa 50 tubtob isa kagatos ang nabatian nila nga lupok nga nagahalin sa ikaduwa nga panalgan residential building. Madasig naman niya nagresponde pulisan kag gilayon nga naaresto ang suspect sa sulod sang iya nga unit. Na-recover naman ang duwa ka mga rifles nga gingabit sang suspect sa krimen. Samtang ginkonfirmar naman sa New South Wales Police nga may isa ka sibilyan ang naigo sang bala kag sa karon padayon nga ginabulong sa ospital. Ginadula naman sa mga otoridad ang posibilidad nga may kaangtanan ng natabo sa terorismo ukon gang activity. Samtang Oktubre 7, nag-resign ang bagong pungko nga Prime Minister sang France nga si Sebastian Lecornu pila ka oras matapos ginpangalanan ng mga miyembro sang iya kabinete. Naibaluan nga wala pa nakalabot sang isa ka bulan sang gintal-usan ni Lecornu ang anay French PM nga si François Bayrou. Gilayon naman niya ginbato ni French President Emmanuel Macron ang iya nga resignation. Si Lecornu ang ika-4 nga Prime Minister ni Macron sa sulod sang halos isa ka tuig nga nagligad halin sa nagpatigan sang snap elections sang 2024. Ginatanaw nga rason sang pag-resign ni Lecornu among nagapadayon nga political instability sa France. Naibaluan nga ang far-right kag left-wing nga mga lawmakers ang nagauyat sang masobra sa 320 ka mga pwesto sa National Assembly samtang ang centrist kag allied conservatives ang nagauyat sa 210 kung sa diin wala sang partido nga may overall majority. Ginabot siyang ni Lecornu nga matapos na paslawan nga makatukod sang consensus, hindi na mahimo nga malabot pa sang kondisyon ang pagpabilin niya sa pwesto. Samtang matapos ang nangin resignation ni Lecornu, sunod nga nagpanawagan ang far-right nga national rally kay Macron nga magpatigayon sang snap parliamentary elections o kung sunod nga mag-resign. Samtang Oktubre 8, gin-appoint ni President Andre Rajoelina si Army General Rufin Fortunat sa Pisambo bilang pag-o nga Prime Minister sang Madagascar. Ginhimo ni Rajoelina ang tikang isa ka semana matapos niya gin-dissolve ang iyang gobyerno. Tinutuyo sini nga masolusyonan ang nagapadayon nga pagpamatok sa mga anti-government groups bangod sa ginapahayag kakulang sa supply sang kuryente kag tubig. Kinanglan suno kay President Rajoelina sang leader nga capable magpatuman sang public order kag nakahibalo nga mabalik ang salig sang mga pumuluyo. Priority ni General Rufin nga mabalik ang supply sang kuryente kag tubig kag ang katawhay sa Madagascar. Gindalusan ni General Rufin si anay PM Christian Nitsay sang ginpahalin ni President Rajoelina upod ang bugos nga kabinete bilang kabahin sang kinakabig nga reset sa public trust. Samtang Oktubre 9, hindi magnubo sa 8 ang kumpirmado nga napatay kag linibo ka mga pamalay ang naapektuhan bangod sa pagbaha sa Hanoi, Vietnam. Base sa report nga nagtugas ang lapnagon nga mga pagbaha sa Vietnam ang paglabay ni Typhoon Matmo sa pungsod. Sa pihak nga wala direkta nag-igo ang bagyo sa Vietnam, naka-eksperyensya sa gihapon sang madalam nga mga pagbaha ang pungsod. Sa pinakauli nga monitoring sa mga otoridad, hindi magnubo
layo sa 4,800 ka mga pamalay ang napektuhan sa pagbaha. Sa 8 ka mga napatay, 3 diri ang bangod sa landslide, 4 ang bangod sa pagkalumos, kag 1 ang naigo sang kilat. Samtang gilayo naman yung ginaprobahan ni Vietnamese Prime Minister Pham Minh Chinh ang emergency aid package nga 140 billion Vietnamese dong o kung masobra 308 million pesos para sa napektuhan sang kalamidad. Naibaluan nga ginabanta sa napulo tubtob 13 ka mga tropical cyclones ang nagapanalasa sa Vietnam. Apang bangod sa climate change, may tiun nga back-to-back nga mga bagyo ang naeksperyensyahan sang pungsod. Ang ini nga mga balitang inadulong sa inyo sang Santon Plus Gold, Santon Vitamin C, Santon Plus Coffee Mix, Vision X Plus Premium D3 kag Turbo Dietary Supplement for Men. Para sa XFM 100.7 Radyo Patrol Iloilo. Ako si Katropang 𝐗𝐏𝐑𝐄𝐒, XFM News. Madamang salamat kay Katropang Jansen Crisostomo, mga katropa. Kabatian namang compilation report sa mga balita sa isa kasimana nga natipon sa mga XFM Radio Reporters. Alin sa City Hall, Capitol, IPPO, National News, International News. Domingo sa mga katropa, it's time sa banding sa pamilya. Magkakatulang sa Dikrib Kitchen Cafe. Ara sila sa MH Del Pilar, Haro, Iloilo City. Painit-init kag magkaon sang manamit nga Kapising Pancit Molo. May branches sa Atria, SM City, GT Mall Molo kag GT Mall Pabia. Kag suman gusto ninyo ang inasal nga manok kapariho sa inyo naandan nga sabor, magkakatulang sa Boseng Inasal sa Iloilo River Plains, Barangay Lanet, Haro, Iloilo City. Maraming salamat sa inyo po diri mga katropa sa XFM Radio Patrol Iloilo. Standby na sa sunod nga programa ang Bullseye upod kay katropang Mario Hilonggo. Ang Express Balita Weekend Edition nga dulong sa inyo sang Santon Vitamin C, Santon Plus Coffee Mix, Santon Plus Gold Herbal Capsule Premium D3, Vision X Plus kag Turbo Dietary Supplement for Men. Para sa XFM 100.7 Radio Patrol Iloilo, ako si katropang FEBE Boards Tibor Morales, XFM News. XFM. Mga katropa, exciting